Pamilya bala o ang tawo nga ginapalangga mo? Kaayuhan mo nga kagustuhan sang pamilya mo o kagustuhan mo nga makapamaayo sa inyo sang karelasyon mo? Sitwasyon nga hindi mo dapat kinahanglan mamili. Tungod ang duha gid sini ang dapat kag nagakaangay mo nga obrahon. Apang paano kung mas mabugat ang isa kumpara sa isa? Sa diin ka mas maghatag sang importansya. Amo ini ang kaundan sang aton Heart Stories sa subong nga hapon. Kuya Bibo, ako si Lizelle sang 1st District. Sang nabatian ko ang imo bag-o nga programa tagahapon, naganyat man ako nga magpadala sang akon heart story. Nagtinguha gid ako nga mabalay ining akon sulat, kagin pulaw-pulawan ko gid ini para ma-share man sa imo programa sa pagpasimpalad nga mabuligan mo ako sang akon ginaatubang nga problema subong. Kag para maintindihan mo kag sang imo tagpalamati, sugudan ko ang akon heart story. May ara ako live-in partner, si Vincent. Kag sobra man 3 years kami nga nag-upod. Nagdesider kami nga mag-live-in kun tani kay para mapanindugan namon ang amon relasyon nga duha. Sa tuod lang, mahambal ko nga damo ang nagakontra sa amon relasyon. Una na dira Kuya Bibo ang pamilya ni Vincent. Daw mga kontrabida sa amon relasyon. Kapin pa ang iya magulang nga babayi. Nga amo ang nagpa-eskwela kuno sa iya. Kag si mama niya, puwerte man ang pagpamatok sa akon. Kabalo ka, isa lang kami kalugar ni Vincent, Kuya Bibo. Pero, ginpilit namon nga panindugan ang amon relasyon. Gani, nagpasimpalad kami diri sa city. Nagboard kami diri, kag nagtinguha nga magsugod sang amon mga handom. Para sa amon nga duha, kag syempre, ang number 1 nga rason, ang makalikaw sa mga nagapamatok sa amon relasyon. Para hindi kami maapektuhan sa mga pangguba nila. Isagid sang ginapadihutan nila nga makaapa si Vincent sa iya magulang sa Dubai. Amo ina nga grabe gid ang pamatok nila sa akon kag pangguba kung ano-ano na lang ang mga malain nga istorya para malasayan si Vincent sa akon kuya. Ako kuno ang rason nga hindi maghalin sa Pilipinas si Vincent. Kag ako kuno ang nagaguba sang future sang ilang manghod. Pero dako ang pagpasalamat ko nga wala nagapati-pati si Vincent sa mga sulsul nila kagin panindugan ako. Nagapati ako nga tumanggid ang pagpalangga ni Vincent sa akon. Gani ginatinguhaan ko gid ini nga mabayluhan sang kaayuhan paagi sa pagserbisyo kag pag-amuma sa iya sang maayo. Pagpakita kung ano siya kaimportante kag ano ko siya kapalangga. Hambal lang ni Vincent sa akon permi Kuya Bibo. Pabayi sila, pawakala sila sang gusto nila. Ang importante, kita nga duha. Kita ang mag-intindihanay para wala sing maski sinuman ang makaguba sa aton. Amo ina ang permi nga ginatuad ni Vincent sa akon. Tuod man Bibo, hambal gani isang iban, hindi man sila ang mahulid sa imo, hindi bala? Gani okay gid kami. For as long nga nagaintindihanay kami nga duha. Kag naglawig man ang amon pag-obdanay, hasta nga nag-abot ang dako nga pagtilaw sa amon. Nag-abot kami sa sitwasyon nga hindi ko kaya tubangon. Tungod sang kabudlay sang sitwasyon, kagakuon ko
Daw halos permi na lang kami ginakulang sa matagadaw-adlaw nga tanan. Siyempre, kay wala man kami dalaganan kuning kaso mawad-an kami tungod hindi gani kami suportado sang pamilya ni Vincent. Ang sa ako naman niya nga side, kapos man ang pamilya ko perme. Mahambal ko Kuya Bibo nga very challenge gid kag nag-struggle kami financially sa amon pag-live-in. Wala pa gani kami na bata, pero kabalo ka man siguro sang sitwasyon kung naga-star ka kag naga-board ka lang sa syudad. Tanan mo nga giho, kwarta ang kinahanglan Kuya Bibo. Sa malipot nga istorya Kuya Bibo, nagabot sa punto nga nag-decide si Vincent nga maglakat sa abroad. Isa sad to kagabi, nanotisyahan ko nga hindi siya mapahamtang. Do may nagatubla gid sa iya pensar, kag nagpangisog ako nga mamangkot sa iya. Una, daw nagapang-alang-alang siya nga mag-istorya sa akon. Ginhakos niya ako sang hugot Kuya Bibo. Kag naghutik sa akon nga langga, palangga tagid ka katama. Kabay nga hindi ka maakig sa ihambal ko kag maintindihan mo ako. Sang nabatian ko ato Kuya Bibo, grabe ang kuba-kuba sang dughan ko. Damo lang sang nagsulod sa akon pensar. Pero ang laom ko pagani nga nakapabusong siya o hindi na siya sa akon? Basta Kuya Bibo, kadamo na lang sang ginapensar ko sa tungation. Kagindugang niya, langga, palangga tagid ka katama. Hindi ko gid gusto nga madula ka. Sabay halok sa akon, kaghakos sang hugot-hugot. Nagsabat ako Kuya Bibo. Na ano ka? Ano ang problema langga? Ano ang gusto mo ihambal sa akon man? Hindi ako pagpakulbai. Ano ina langga? Kag ginprangkan niya ako Kuya Bibo. Ginlikom niya kuno sa akon nga nakipag-istorya siya sa utod niya sa Dubai. Nga buligan na siya nga makaapas didto kag makapangita sang obra. Ginhimo niya kuno ini para sa amon nga duha. Pilit niya nga ginapaintindi sa akon ang amon sitwasyon. Pero sarado ang pensar ko sadto nga time Kuya Bibo. Inabala nga nagadugang lang ang kainit sang ulo ko sa iya sang sigiya paathag sa akon. Kaya hindi ko man mabaton ang tanan niya nga ginahambal, nga ginaeksplikar. Ang sa pensar ko lang sadto nga time Kuya Bibo, nga gintraidor niya ako. Nasakitan ako kag nasubuan ako mamensar. Nga anong masunod? Bayaan niya ako. Talikdan niya ang amon ginpromesa sa isa kag isa, nga hindi kami magbiyaay. Wala siya hinambalan. Hindi makapanindog sang iya pinangako sa akon. Nasakitan gid ako Kuya Bibo. Kag hindi ko lubos maisip nga gulpi lang siya mabuhi sa amon ginpangako nga hindi kami maguba kag mabulag ni sinuman. Kaglabaw sa tanan ang hindi ko gid makaya nga bayaan niya ako. Wala na ako sang nahimo pa. Buo na ang desisyon ni Vincent. Kag naplano naman nila gali sang iya pamilya ang paglakat niya. Inatanan likom sa akon. Kagamoy na ang ginasakit sang akon nga buot. Nga do hindi ako parte sang iya nga plano that time. Napang proseso niya nagali ang passport niya kag mga papeles niya. Kag mahambal mo,
wala na ini sang atrasanay pa. Tungod sa natabo, wala na sang adlaw nga wala kami gaaway. Daw nadulaan ako sang gana. Kag frustrated ako katama sa nangin desisyon ni Vincent. Uhambalon ko na gid Kuya Bibo nga desisyon ato tanan sang pamilya niya para mapahilayo kami sa isa kag isa. Nga aman hambal ko ina Kuya Bibo tungod nagakaabot sa gihapon sa ako ng mga chismis kag padihot nila nga bulagan ako ni Vincent. Kuya Bibo, sa tuod lang, maski ano ka pakitluoy ni Vincent kag liwat-liwat nga pagpahangop sa akon nga akinahanglan niya nga magpalayo nga para kuno sa amon man kaayuhan nga duha kag sa tukudon namon nga pamilya. Hindi ko gid ina mabaton. Tungod para sa akon, nangin selfish siya. Kay kaugalingon niya lang ang ginpamensar niya sang nagdesisyon siya nga bayaan ako. Rason ko, pwede man kami kapangita sang iban nga paagi nga mabuhi kami, nga hindi kami maghilayuay, nga akinahanglan niya gid nga maglakat. Waay sang gabi Kuya Bibo nga wala ako nagahibi. Kag daw punggan ko ang mga inadlaw para hindi mag-abot ang adlaw nga inuglakat niya. Kuya Bibo, natuman gid ang iya kagustuhan. Nagabot na ang adlaw nga malakat na siya. Dawaay ako sa kaugalingon ko sa tunga time, tungod sa tuman nga kasubo. Hindi ko lubos maisip nga sa kagabihon, kag sa halos adlaw-adlaw nga tanan, wala na siya sa tupad ko. Kag isagid sa mga ginakahadlukan ko, pag-abot niya didto, madumduman kag panindugan niya paayhan ang amon nga relasyon. Nga base kung didto na siya, wala naman ako sang papel sa kabuhi niya. Hindi na ako ang mangin priority niya. Pero nagapangibabaw sa gihapon ang pagsalig ko sa iya. Panghawakan ko ang pangako niya nga mapakasal kami pagkatapos niya nga makasupot dito sa Dubai. Kag hindi na kami magbulagay pa. Kay paapason niya ako kuno dito. Dira na lang ako nagakuha sang kusog, kuya, sa mga promesa niya. Tubtob ang adlaw nga malakat na siya sa Dubai ang nag-abot, Kuya Bibo. Ako nagpangisog nga magdulong man sa iya sa airport, maski ara ang iyang pamilya. Nga mahalata ko man, nga natingala sila nga ara ako didto. Kay ti, nagapamatok gid sila sa amon nga relasyon. Kag Kuya Bibo, ang realidad, hindi ko na mapunggan pa. Sa katapusan nga tion, daw mahugsoy ako sa kasakit nga nabatyagan ko. Samtang naghakos ako sang hugot-hugot sa iya. Kag importante nga tao sa kabuhi ko. Sa tao nga pinalangga ako. Samtang siya, nagatalalamos man ang luha, Kuya Bibo. Samtang nagapamilinbilin nga maghalong kuno ako. Kag mag-communicate permi sa iya. Kag mangin mabakod kami sa mga mag-aabot nga pagtilaw sa amon long-distance relationship. Wala na ako mahimo sa tungation, kundi ang maghilibion na lang. Sang ginalantaw ko siya, nga nagtalikod na lang, kag nagalakat palayo, pasulod sa airport. Sang dito na siya sa Dubai, sa first few months, okay man ang amon communication. Kina-make sure gid ni Vincent nga maka-communicate kami as much as possible, adlaw-adlaw. Dumahambal ko man nga okay man,
daw kasmut man sang tanan maski malayo siya. Pero namutikan ko na lang nga samtang nagalakat ang mga binulan, daw nagaamat-amat naman laka ang iya pagchat o tawag sa akon. Kag nakanotice man ako nga daw permi na lang nagapinabati-bati sa FB ang magulang ni Vincent. Hasta nga daw halos-halos na gid kadumdum sa akon si Vincent kung hindi ako mag-una chat kag magpinangakig sa iya. Nagaamat-amat labo ang amon sitwasyon. Daw kaangay bala nga hindi na siya sa akon, nga natak-an na siya. Kaya wala naman lang gani kagana-gana, maski ako pa magtawag. Damo balibad, damo rason, nga kuno kapoy siya, nga masako siya, nga natak-an na siya sang baba ako. Kag daw makahambal ako nga hindi na siya ang Vincent nga nakilala kag nakaupod ko diri sa Pinas. Kag sang nakaabot sa ako ng istorya Kuya Bibo, nga mismo ang abya ni Vincent ang naghambal nga nakapautwas kuno sa iya si Vincent. Nga ginaproblema niya ako kuno. Kay may lalaki na ako nga iba. Kag ang mga padala niya kuno nga allowance ko, ginagasto ko sa lalaki ko. Kag didto ko naangot nga gali, ginaduhulan siya sang iya magulang sang mga chismis batok sa akon. Nga wala man lang sang kamatuoran. Ginsukmatan ko siya Kuya Bibo, pero ginprangka niya ako nga pamilya niya kuno ang patihan niya. Kag nadula na ang pagsalig niya sa akon. Hambal niya pagani sa akon. Pagusto na kuno ako sa kabuhi ko, kun maski kay sino na nga mga lalaki ako magupod. Kag wala na siya sang labot sa akon. Waay na sang matarong kami nga istorya Kuya Bibo. Sukmatanay, inaway, singgitanay. Sa kada tawag, kag nagprangka na siya, nga natak-an na siya kuno, kag hindi na kuno ako maghulat pa sa iya. Nga kuno, ginatagaan niya ako sang freedom. Kag ang pinakamasakit sa tanan, nakigbulag na siya sa akon. Kag amo ina subong ang dako ko nga problema Kuya Bibo. Daw malipong ako sa halo nga kaugot sa iya kag kasakit. Nga amo na lang kahapos sa iya magdesisyon. Wala niya man lang gani ginkuha ang side ko. Wala man lang siya gani nagimbestiga kung matuod ang ginapangduhol sa iya nga chismis sa akon. Maapat na kabulan nga wala siya ga-communicate sa akon Kuya Bibo. Ako naman, apektado sang sitwasyon namon. Halos gabi-gabi naghihilibion ako. Nagapaabot ako sa iya. Gusto bala nga panghawakan ko pa ang amon relasyon. Mahulat pa bala ako sa iya Kuya Bibo. Sa tuod lang, daw gusto ko surungon ng iya pamilya para magpakituoy sa ila. Nga buligan nila ako nga makabalik si Vincent. Pero kabalo ako nga hindi nila mahimo ina tungod hugot gid ang pamatok nila sa akon. Ano bala ang dapat ko himuon Kuya Bibo? Sa subong nagapaabot ako sang adlaw nga makommunicate siya liwat sa akon. Paano ako makamove on kung ginapanghawakan ko pa ang amon relasyon? You know, Lizelle, how I wish nga hapos lang maghambal sa imo nga, sige, magulat ka sa iya. Para hindi ko lang madugangan sakit pagid ang balatyagon mo. Pero Lizelle, hindi amo ini ang kamatuoran para sa imo sitwasyon subong. Kabudlay magpaabot sa tao nga kusa na nga nagtalikod sa imo. And that is the naked truth. Ang hublas nga kamatuoran. Hindi na niya mapanindugan ang mga promises niya sa imo. Luwasin na, hindi niya pagid ka mapanindugan sa pamilya niya kag ang inyo relasyon. And these two circumstances ang dako-dako nga kamatuoran sa subong. Tungod Lizelle, nagapati ako nga if he loves you and if he is really sincere sa mga binoy-an niya nga mga pasalig sa imo, wala ka mo naglabot sa sining nga sitwasyon. Sa una pa lang, sang nag-live-in pa lang kamo,
mahambal ko na nga nag-umpisa ka mo sa sala. Instead of walking away with his family, dapat siya mismo ang nagdapit sang kamot mo para matubang ang pamilya niya kag para nabasbasan o may blessing ang inyong nga relasyon. Sadto pa lang dapat ginfix niya na ang gusot nimo kag sang pamilya niya. In short, wala siya nagpakalalaki una pa lang, Lizelle. And worst, he turned his back on you without even fighting his love for you. Why niya kagin pakigbato? And because of that, he is not worthy waiting for. Amo gid na ang kamatuoran sa imo sitwasyon subong. Maski mabudlay, pero you need to pray for you to be enlightened kag mapatawad mo siya. O sila nga nakasakit sang balatyagon mo para makaumpisa kaliwat sang kabuhi mo without him. I suggest embrace the truth. Lizelle, wala na sang kamo. Kagamon na dapat ang akseptaron mo una. Kay kung kamugid sa ulihi, ang panahon mismo ang magatagna sini para sa inyo. It's okay to grieve for a while, but please, Lizelle, don't waste your time waiting sa taong worthless. Your life don't ends here, Lizelle. Don't live in regrets. Give yourself the chance to find the true happiness you deserve.